kinder! Kamusta ka mo? Welcome sa ating kindergarten class. Ako, si Ma'am Jana, ang inyong manunodlo sa kindergarten. Handa na ba na kamo sa ating pagatunan sa inyong adlaw mga anak? Kung handa na, tanan magtulog, kag magupod sa pagpangamuyo, kag sa pagkanta sa isa ang bahano. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Mga bata, ako si letra A, si letra A, si letra A. Mga bata, ako si letra A, ang tunog ko A, A, A. Mga bata, ako si letra A, si letra A, si letra A. Mga bata, ako si letra A, ang tunog ko A, A, A. Good job, kids! Ano gani nga letra ang ara sa ating ambahanon? Very good! Letra nga A. Ano gani ang tunog ni letra A? Very good! A, A, A. Letra A. Tunog A, A, A. Aton suliton mga bata, letra A. Tunog A, A, A. Mga butang nga nagaumpisa sa letra A. Tunog A, A, A. A, amo. Aton suliton mga bata. A, amo. A, apat. Sa liwat, A, apat. A, adlaw. Sa liwat, A, adlaw. A, abukado. Liwat, A, abukado. A, aparador. Sa liwat, A, aparador. A, apa. Sa liwat, A, apa. Good job, kids! Subong atong pagatunan ang gusto nga pagsulat sa dakong kagamay nga letra A. Sa pagsulat sa dako nga letra nga A, kita magaporma sa nagapahilay nga linya halin sa asul nga kurit sa ibabaw pakadto sa asul nga kurit sa idalom. Sunod, kita magaporma liwat sa nagapahilay nga linya halin sa asul nga kurit sa ibabaw pakadto sa asul nga kurit sa idalom. Sunod, kita magaporma sa nagapahigda nga linya sa pula nga kurit. Aton suliton mga bata, hilay nga linya, hilay nga linya, nagapahigda nga linya. Sa liwat mga bata, isa, duha, tatlo. Subong ato naman pagasulaton ang gamay nga letra A. Magporma sa nagapakurba nga linya halin sa pula nga kurit
pakadto sa asul nga kurit. Masunod, magporma sa nagapatindog nga linya halin sa pula pakadto sa asul nga kurit. Aton suliton mga bata, kurba, kurit. Sa liwat, isa, duha. Subong mga bata, aton sabtan ang mga hilikoton. I-check ang dako kag gamay nga letra A sa pisara. Subong, ato naman iangot ang letra nga A sa wala pakadto sa mga butang sa tuo nga nagaumpisa sa tunog nga A. Good job, kids! Sa inyong tipon, aton buhaon ang aton mga modules kag sa bulig sang aton mga learning facilitators, aton sabtan ang mga masunod hilikoton. Until next time mga bata, ako si Ma'am Jana, ang inyong manunodlo sa kindergarten. Bye!